Sa Good Vibes, isa ka semana matapos naglunta ng ikaduha nga pagbaha sa Silay City, padayon sa gihapon ang pag-abot sang bulig gikan sa mga pribado nga individual. Ang iban sa ila, ang ila nga serbisyo, ang ginatanyag. Yaring report ni Romeo Subaldo. Buhi sa gihapon ang Bayanihan spirit sa mga Negrosanon. Duha ka sunod-sunod nga baha ang nag-igo sa probinsya kag matapos ang isa ka semana, wala pa nagakatak-an ang mga nagapadala sa bulig. Sa ancestral house sa mga Gamboa sa Silay City, wala utat ang pag-abot sa bulig. Ang ini nga motorsiklo ug tricycle naga-deliver sang sinako nga mga bugas. Gikan ini sa mga Silaynon nga nagatrabaho sa iban nga pungsod. Sa sulod sang opisina, masako ang tanan sa pagpamutos sa mga bugas, noodles, delatas, habon, shampoo, toothbrush, toothpaste kag madamo pa sang iban. Ang ini nga grupo, mga manunudlo sang Doña Montserrat Lopez Memorial High School. Ginpakamaayo nila nga itanyag ang ilang serbisyo sa pag-repack sang goods subong nga adlaw. Inibisan pa ang iban sa ila, makaduhaman ka beses nga ginpangbahaan. Mga gabi? Bubos man ang bayo basta ang gamit so pado na sabi ko iban tito tawag. Pero ma'am, today ari kagyapon dito sa iban nga sila niya. Of course. Kay tungod Makaserve na kasi ila gusto sa mamula nga pamaagi. Ay, nagambal kami kung paano kami pabulit. oo. And some other ways na pwede na. Financially, do. Oo man. Oo, okay na So yung at service. least ng service, pwede na mo na. Sunod sa nagalid sa mga volunteers nga si Carmela Arcolas Gamboa, humalin sang January 1, ini na ang ilang ginahibo sa kada adlaw. Wala man utat abi ang pag-inabot sa mga donations, gani ila ini nga ginapang repack, kag ginapang dulong sa mga pamilya sa mga nabahaan. People and groups nga biskan wala na kami gani una lang gid ang gipangayo ko sa January 1 tinapay kag manok kay tungod nga ang amo normal nga ginaubra is mapakaon kay kabugnaw gito sa January 1 kay gainulan plus katugnaw so amo to amon una gin plano and then after a while pagsulod sa manok ug pandesal tanan na lang donation nagsinulog na so nangayo sila kung anong kinahanglan so we said ang mga kinahanglan gid sa adlaw like tubig pagka bugas sudan tapos subong nagsunod mga toothpaste, toothbrush, and everything na kung ano lang ang mga sobra sang iban ginapadala sa Pag amon. iba din sila na mga lugar, no? O lain may iban pa din nga from UK pa ginapadala sa mga family din nila and then ang family ng Gabakal. Sunod sa iya, ang iban sa mga nagapadala sa bulig, pribado pa nga mga kumpanya sa Metro Manila. Gani padayon nga ginabuksan ang ilang opisina para sa mga donasyon kag sa mga nagatanyag sa ilang serbisyo. Kay para sa iya, ang pagbulig hindi lamang pinaagi sa material nga bagay, ang pagtanyag sa oras, panahon kag serbisyo, isa man ka pamaagi sa pagbulig sa isig katawo.